Hello mga kahawod. Ilabi na gid sa aton founder nga sa Maninay Inday Ilongga sa Amerika. Happy 7th month sari sa aton tanan. Ari silingganay magadulot sa inyo sang isa ka binalaybay. Ginahahalad ko gid ini sa akon Maninay Inday Ilongga sa Amerika. Mabuhay ang mga hawod nga mga Ilonggo sa bilog nga kalibutan. Sang 12 anyos edad ko, may nangaluyag sa akon nga tawo. Ginhatagan ko siya sing plaso hasta kalabot sa 18. Sang 18 anyos edad ko, nagbalik ang amo nga tawo. Kaya amo na ini nga tuig ang pagweltada sang ginplasuhan. Kaangay ako sang bulak nga gapamukadkan. Ang tagsa kapagtikab sang akon nga sungad. Sa dota sang damgo, akon ikaw ginhagad, paagi sa binalaybay sa kundiin kita sagad. Kaangay sang mga dahon nga gapamaypay. Ang imo kamot nga sa akon gaalalay. Sang ang imo butkon sa ako nagaagbay daw sa nangin balod ako nga iya sang baybay. Wala sang katupong ang imo nga karisma. Sa imo presensya ako daw nagasanta. Ilabi na gid sa tion. Sang imo nga pagkanta nagakabuhi ang kinasadto nga musika. Sa imo nga paglakat sa akon tani imo ibilin. Ang handumanan sang gugma indi kun sa diin kabigon ko nga regalo nga sa imo naghalin ang pagpalangga mo nga wala sang buhin. Indi man liwat magtabuanay ang aton banas. Sa dughan ko pagataguon ta kang nga daw alahas. Tungod sa kabuhi ko, ikaw ang pampabuenas. Ikaw ang akon nga kamatuoran nga hublas.